Sa number 2 syudad sa Bacolod ang gin-classify sa Department of Health nga high-risk area bangod sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Bacolod City Government Center grounds ang temporaryo naman nga ginpasiradaan sang alkalde agud tong malikawan ang pagdagsa sa mga pumuluyo diri. Yaring report ni Marty Go. Base sa records ng Department of Health Regional Office, nagsaka sang 614% ang mga kaso sang COVID-19 sa Bacolod City humalin sang nagligad nga duha ka semana. Ini ang kabangdanan kung nga agin classify sang DOH ang Bacolod nga high risk samtang low risk naman ang Negros Occidental kaupod sang Aklan kag Capiz. Base sa records ng Bacolod Emergency Operations Center, mayara kahapon sang 198 ka mga active cases ang Bacolod kag 31 diri ang bag-o nga mga kaso. Nagpakigangot nga ang DOH Regional Office sa mga local government units nga nagasaka ang kaso nga maghimo sang tikang para mapunggan ini. Most of these cases have already been contained, no? Kag gapanog yan lang man kita gyapon sa ila, especially that some of the cases here were detected nga coming from gatherings, coming from activities nga sa diin pwede maka-initiate sang crowding naton kag makalapas sang aton nga mga minimum public health standards. Then we always remind our partners in the local government units to also monitor these activities on the grounds. Isa sa mga tika nga ginhimo ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia amo ang temporaryo nga pagpasira sang Bacolod City Government Center grounds nga masami ginakadtuan sang mga nagalagaw nga pumuluyo. Magapagwa man ang alkalde sang executive order nga magaregulate sa operation sa mga beach resorts, ilabi na nga ginapaabot ang pagdagsa sa mga tawo sa amo nga mga lugar sa maabot nga Easter Sunday. So kabay pa maintindihan sa aton pumuluyo ini kay this is a preventive measure. This is not a lockdown, just a preventive measure. Kay hindi ta gusto nga magbalik kita sa sang nagliligad labi na gid subong sa bilog ng Pilipinas masyado nagid kadamo sang COVID cases. Ginalantaw man karon sang syudad ang pag-regulate sang operation sa mga coffee shops kag resort sa barangay Alangilan. Nagapahanumduman ng DOH sa publiko nga magtiner sa panimalay sini nga Semana Santa kung wala man lang sa importante nga kaladtuan para maproteksyonan ang kaugalingon batok sa COVID-19. Marty Go para sa Digicast Negros.